Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! ABC La Paz District nagpatigayon sang rekorida agod nga ikampanya ang pagsunod sa mga health protocol batok sa COVID-19. Nag-upod sa rekorida ang tiglawas sang 25 ka mga barangay sa distrito sang La Paz. Halin sa La Paz Plaza, naglibot ang mga ini sa mga barangay agod liwat ipahanumdum sa mga pumuluyo ang pagsunod sa mga health protocol. Ini samtang ginapangatubang ang pandemya dala sang COVID-19. Panawagan naton, ikaw naton paliwat ang panawagan ni Mayor sa aton pumuluyo ang mag-observe sa health protocols. Kalakip sa ilagim pahanumdum amo ang paggamit sang face mask, face shield o kun eye protector kag physical distancing. Sa pinakaulihi nga datos sang compliance team sang Setyembre, may masobra 1,000 na ang nadakpan nga naglapas sa ordinansa. Sang damlag lang, gin-deputize man ang mga opisyal sang barangay nga mangdakop sa mga nagalapas sa health protocol. May ara gid nga nagasunod kay nakulbaan gid sila man no nga matapikan sila sang virus. Pero ti syempre hindi ta gid na tanan-tanan mga aton nga mga pumuluyo may ara gid na nga gagamay nga mga salawayon. Pero kita sa barangay or pirmi kita nagapangabay gid. Now na diri, ginaprobahan naman sang Iloilo City Council ang paggamit sang face shield, eyeglasses kag eye protector sa mga pampubliko nga lugar. Sakop sini ang mga establishmento kasubong sa mga malls, simbahan kag iban pa nga mga may masobra sa 3 ka mga tawo. Nagapati ang compliance team madamo na gid man ang nagasunod sa mga protocol kasubong sang pagsuksok sang face mask kag face shield. Apang kinahanglan sa gihapon nga mapahanumdum ang publiko tuhoy diri. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Dugang nga duag kag katahom sa syudad ang Green Tunnel Project nga igapahamtang sa Diversion Road Bike Lane. Green Streetscapes ang tema sang sininga proyekto nga luyag igaduso sang alkalde. Ang pagpahamtang sang Green Tunnel Project isa ka paghatag importansya sang syudad sa mga bike enthusiast. Magluwas nga proteksyon sa silak sang adlaw para sa mga nagalabay sa lugar, dugang man ini nga atraksyon para sa syudad. Gina-finalize na ang design and ang ibutang nato na not only in the diversion road, we will have some of them in some of the esplanade para malapta siya, no? Ginatanaw-tan ako na nga vine ato na sa ron parang lain-lain nga bulak nga halin sa lain-lain nga vines ang aton nga ibutang dira, no? And ibutang nato na sa lain-lain esplanade para ang aton pumuluyo bisan diin sila makadto diri sa syudad may makitaan silang green tunnel diri sa aton. Ang Green Tunnel Project may kalabaon nga 4.5 tubtub-anom ka metro, napalibutan sa mga tanom nga ornamental kag vines. Dugang pa diri, may mga waiting sheds man nga igabutang sa loading base sa Diversion Road. Sa tion mahuman ang ini nga proyekto, ginalauman man nga liwat mabuhi ang turismo sa syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.